Everyone. I just the communication sa aton regional director sang DSSD this morning to finalize everything. So must start by tomorrow, April 8, 9, and 10 ang pag-release ng financial assistance slash fuel subsidy sa tanan ng mga validated ng mga tricycle drivers diri sa aton sa syudad sang Bacolod, no. Ang ini nga pondo naghalin sa national government through DSWD. Ang venues apat kabilog. We have Bacolod City College, we have Bacolod Arts Center sa City High, and then may ara man sa SM kag sa Ayala no, para at least ma-scatter naton ang beneficiaries. Ang gina-prove sang DSWD was about 9,600 ka tricycle drivers sa syudad sang Bacolod. 9,617 ka mga tricycle drivers, no. So ang list came from the city, kutob sa nagkadto di ka nag-apply, and there were also those ka nag-direct apply sa DSWD, and then nagbulig kami validation, no. So tanan-tanan nga nag-apply diri nga na-validate namon, gin-submit namon sa DSWD. Ang setup is each beneficiary will be receiving 5,000 pesos, no. Then sa tatlo kadlaw, i-divide ni ang 3,000 kaya hindi mo pwede matingog in one day. Kaya kung tingbon mo, wala na may mabiyahing tricycle. Okay, so naghimo kami sang isa ka scheme nga para may gabiyahe at the same time sige man payout. Okay, so gin-divide namon ang mga barangays sa apat ka payout centers. And then we will do this alphabetically. So meaning, if you're, for example, if you're from Barangay Sumag, mapabalo kami kundi in gym, and then alphabetical. So by tomorrow, kanan nga letter A, no, until nga malabutan kung ano nga letter. Then pagka April 9, lain naman nga mga beneficiaries. Pagka April 10, lain naman. No? So meaning, aga hapon, ang aga will start at 8, ang hapon will start at 1. So, ang amon himuon is ongoing ang call center subong, ga panawag ang mga staff sang syudad, kag sang DSSD, sa tanan ng mga beneficiaries, giving them the instructions kung diin sila makadto, kung ano oras. And then, ang isa, i-post namon man karon sa hapon, and we will also send man sa tanan ng mga media outlets sa mga schedule sa mga beneficiaries, meaning kung iningalista ano oras kag diin sila makadto. So by doing this, we're doing everything nga transparent para mahibaluan sang tanan. Based on experience, basta ganit may payout ya, may kwan gina, may mga reklamo gina, so on and so forth. We've decided na sa tanan ng mga payout centers, may ara the help desk. Okay? At the same time, by tomorrow, mabutang man kami di help desk sa government center. Ang intention sini, kaya kung dito ka makadto sa payout center, gutok-gutok na to, hindi ka matatapan. No? Kaya kadamo-damo tao. So better kung paglantaw nila karon sa hapon, na wala ang ilang ngalan, then nag-apply sila, tomorrow morning, kadto na lang din sila sa government center, kailang tao namon ang lista sa DSWD. Kaysa mga may nag-apply, kadamo sang wala gindala sang DSWD. But may mga reasons man. So that's why nga after na ma-post ang mga names karon, kadto na lang sila diri by tomorrow if may nag-apply sila, kag may proof sila nga nag-apply sila. No, para at least mabuligan mo namon sila.
Kag kung ma-comply nila ang mga requirements, we can make the appeal sa DSWD for their inclusion once ka ma-validate. Ang amo lang gid pangabay palihog sa mga tricycle drivers or slash operators kay ibang nga mga applicants nga operator but at the same time driver. So they are qualified. Ang amo lang appeal, if hindi mo pa schedule, hindi na lang magkadto. Kay para hapos sa tanan. Kay kutob sa 9,617 niya, ma-accommodar din sila. Basta sunod lang sa schedule, kag kundiin nga venue. Kay kung ang imo, for example, nga ngalan, ari diriya sa Bacolod City College, kag magkadto ka sa SM, hindi ka tuya, way itong imo nga ngalan. No? So, important gid nga by this afternoon, mag-post na kami sa mga names kung sinong mauna schedule by tomorrow, aga or hapon, until April 9. Okay.